Mas soba 45,000 ka mga pasahero gina bulubanta nga magadagsa sa bus terminal subong nga semana. 409 ka mga bus ang magabiyahe agud maakomodar ang mga sumalakay nga magapauli sa probinsya. Transport vehicle pakadto sa Southern Panay, wala sang biyahe sa Biyernes Santo. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Said Kate Adrian, may pila na ka mga empleyado kag bakasyonista ang amat-amat na sa pagbiyahe padulong sa mga nagkalain-lain nga destinasyon subong nga Holy Week. Alas 8 kainas ang aga, nagbantay na sang bus ang pamilya Gibbs sa Tagbak Terminal. Nagaplanong mga ini nga magbakasyon sa Balasan kag Carlas, Iloilo. Agud hassle-free sa biyahe, mas nagtemprano sila nga nagpadulong sa terminal. Bakasyon lang kami nga pamilya. Tapos mga 3 nights sa Balasan. Actually, first time na kayo makadto sa Sol de Maria, which is in Carles. Of course, I love Iloilo. Yes, nice city, nice place. We're very happy here. Yes, yes. 37, tubtub 53 ang seating capacity sang isa ka bus nga makaakomodar sa mga pasahero. Kada adlaw nagalabot sa 15,000 ang mga sumalakay nga nagapauli sa nagkalain-lain nga bahin sang probinsya. Gani lauman nga magadangat sa masobra 45,000 ka pasahero ang igaakomodar sang kompanya humalin sa buwas tubtub sa Biyernes Santo. Pag napreparahan namo na may 419 units kami nga running condition na amo na ang ma-serve sa mga pasahero nga magplauli sa ila probinsya. Samtang sa mga magapadulong naman sa sur nga bahin sang Panay kaangay sang Tigbawan, Gimbal, Miag-aw kag Antique, tubtub alas 7 na lang sang gabi ang biyahe sa mga pampubliko nga jeep kag van. Sunod sa mga driver, wala na sang biyahe sa Biyernes Santo kung mayara gid man, ilisipon na lang. Gani bangod madamo ang magapauli sa mga banwa subong nga Semana Santa, kinahanglan nga mas temprano pa nga magkadto sa mga terminal agud makalikaw sa malawig nga pila kag manginmatawhay ang biyahe. Sad magabalik normal naman na ang biyahe sa mga PUJ kag van padulong sa mga sa Southern na Panay sa Sabado sang aga. Sad